Mas sobra 1,000 ka qualified applicants ang ginalauman nga magakuha sa entrance exam sa Philippine National Police Academy o PNPA sa Western Visayas sa Agosto 4. Nahibaluan nga 539 ka qualified applicants ang na-record sa Iloilo National High School o INHS kag masobra 500 man sa Bacolod City National High School o BCNHS. Ginalauman naman ang walk-in applicants sa din mahimo ang mga ini makapadulong sa duha ka testing centers sa Agosto 3 antes ang adlaw sang exam kag magdala sang nagakaigo nga requirements sa din sila ang iga-assist sa mga kadete. Sa kabugusan may kapin 26,000 ka mga aplikante ang magakuha sang PNPA Cadet Admission Test o CAT sa 33 ka testing centers sa Pilipinas. Okay. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.